Nasugpunan pa ang kakugmat sang pumuluyo sa lawigan San Joaquin Sabado sang gabi. Ina matapos ang 4 na gabi nga una nagtublag sa ila ang pinasahi nga tinuga nga nagasiga ang mata kag may malaba nga balahibo sa ila guya. Pero kung pila ka mga residente mahatag ang ila paglaragway sa nakita, may pila naman nga lain nga paagi ginapabatyag. Si GR, isa sa mga nakaupod Sabado sang gabi nga nagronda. Tion man nga nagupod ang administrador sa ila parokya nga si Reverend Father Jose Rex Hiluka. Nagasaka si Padre Hiluka sa puluyan ni Manang Estilita sang hinali nahulog ang pari sa hagdan. Pagdupa ni Padre nga nga waay nagit saya pag nanigdas ang lawas siya mo. Tapos pagtigdas yan nasalo namon nga 4 pero paglabot namon dire do nagid ang aura ya. Tapos hasta naglain nagid hasta nga nagwa nagid kami. Ginako man sang pari nga daw hinali nga gintiklod gid man siya. Isa pa sa iya katingala nga may nagahambal nga tigulang nga sang ila ginusisa, wala sang tawo ang balay sa sina nga tion. Bisan natabo yato sa akon hindi ko man gyapon masiling may ara gid nga ginapatihan nila nga mga katulad sang nagagawa nga kulto, mga ngalan nga may aswang abi o kung ano pagidira nga sahi no. Pero ang akon iya siling ko there is a unseen entity or entities nga nagatublag sa kalinong sa mga tawo. May interpretasyon si Padre Hiluka nga isa sa maayo nga pakigbatuan ang pareho sini nga hitabo kunugot ang pagtuo sa Ginoo. Pwede man nga magadala ini sang maayo o kon malain pero ang mas gamhanan suno sa pari ang pagbalik sang tawo sa ila pagsalig sa Ginoo. Gipanugutan man ini sang Ginoo nga matabo hindi agud nga kahadlok ang mga tawo kundi nga makamarasma sila, makabugtaw sila para sa ilang pagtuluhan nga ang Dios nagasiling nga ang iya presensya yara sa gihapon. Upod kay John Felix Torino, Josel Huesca, 24 oras nga naga. Ratsa